Hasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL. Na pinalangga nga matag palamati sa aton sinimasuki. Sa mga nakatuni na sa aton sininasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa malabutan sa inyo sin pagwaragwag
sa malabutan sang aton sini nga pagwaragwag dira sa inyo nga tagsa ka mga balay. No, pinaagi sa pamati sa Bombo Radyo, pinaagi sa pag-tune ina sa aton sini nagasigabo nga 630 kHz, 630 sa lilusoan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Sang kaangay nga radyo nga normal, kaangay siniho, ang ginakaptan ko nga radyo, it's a kind of normal, no? Normal kind of radio. Kung sa diin, kung ang normal nga radyo, pwede maliso ang lilisuan sini para nga makapili ka mo mga kabombo, no? So, dira sa mga nagpamati na sa 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Good afternoon. Hello, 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 and good afternoon. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag sa aton siniiya nga area of responsibility. Sa kay nanay, kay tatay, kay tuto, kay inday dira ay ho, nga pamati na, nagasigabong, samtang nga hiray-hiray sa sulod sang balay, o kundiin man nga parte sang inyo sinibalay, o kundi gani sa bisan diin, no? Nga pinamati ka mo diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon naman sa 630 kHz. By the way, no, lakip ko na lang kung may ara ka mo dira nga radyo nga ginhatag sa inyo nga nakalansang sa isa lamang ka AM station, mga kabombo, no, padayon ng aton sini nga Baylo Radyo. No, kadto ka mo diri, ibayluhan namon sang nagainang-inang bag-o nga radyo ang inyo siniiya nga radyo nga nakalansang sa isa ka AM station. Bayluhan namon sa radyo nga bag-o kag pwede maliso, no? Kag may ara ka mo sang 1,000 pesos nga cash, mga kabombo. 1,000 ka pesos. Kaya ano pang ginahulat nyo dira, no? Samtang may ara pa kita sang aton siniiya nga Baylo Radyo, no? Ara pa dira. Ari pa diri ang aton si mga radyo, no? So kadto ka mo diri personal dalan ninyong iyo nga radyo nga nakalansang sa isa lamang ka AM station, okay? Sige, sa malabutan sa aton si paguragwag sa 630 kHz. Hello and good afternoon. Sa ini malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sing live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre, ara man ang aton siniiyang Bombo mobile app sa inyo sinitagsa ka mga cellphone, no? Downloaded ang Bombo mobile app sa mawala pa dila naka-try, no? Download din ninyo ang inyo singa Bombo mobile app, ang inyo singa cellphone sa Bombo mobile app para well-equipped ang inyo singa cellphone kag embedded na dira. Ara na dira nakadasok, no? Ang aton sa Bombo mobile app sa inyo sinitagsa ka cellphone. Ag sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live, hello and good afternoon. Kaway-kaway sa mga Facebook watchers naton sa aton si Facebook Live and syempre sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Don't forget to make an LSS, like, subscribe, share, and also to hit the notification bell below para nga mag-notify ka mo anytime nga mayara ka sa kita sang live streaming dira sa YouTube. Siyempre sa tanan nga pamati na dira karon kasi tanan nga lantaw. So it's Saturday, TGIS as always. Nagahambal kita nga thank God it's Saturday, TGIS kay nga na nakalampuwas kita sa sulod sang 5 ka adlaw, Lunes tubto Biyernes, no? Kalampuwas kita, nakakadto pa kita, ari pa kita sa aton siniiya nga adlaw sang Sabado, kag may ara pagid another extra, no, ang adlaw sang Domingo sa mga nagatrabaho ti wala subong sang trabaho until tomorrow, no? So thank God it's Saturday and thank God sa ginatuwag nga Domingo, thank God sa Sunday, no? Kung sa din maka-inupdanay kita upod sa aton sini nga pamilya, mga kabombo. So today, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, ulo-unwind kita ya, no? Okay? Mag-relax kita sa magkadali. Antes man kita magpadayon sa aton si mahilikoton sa sining adlaw sang Sabado, no? Petsa 4 sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Sa gihapon yara kita sa aton sining mga inadlaw sa aton sining National Flag Days until June 12, mga kabombo, no? Kay sa maabot nga Domingo, no, sa masunod nga Domingo, o di buwasya 5, sa masunod nga Domingo, June 12,
red na siya nga daan kay it's Sunday, nagdubli pagid nga red siya. It's because nga aton naman nga dumdumo ng aton siniiyang kahilwayan ang araw ng kasarinlan, ang Philippine Independence Day sa Petsa 12 sa bulan sang Hunyo. So aton sini nga encouragement sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si fellow Pinoys, no, sa aton si Filipino people nga magbutang man kita no, diri sa Bombo may ara man kami dira nga nakakabit na yang hayahay sa aton si pungsod Pilipinas, ang aton si nga flag, no, kag sa aton sini dapat nga mga ahensya sa gobyerno, no, mga talatapan sa nga aton sini iyang gobyerno, kinahanglan ara mada sa inyo sini iyang building, no, literally physically dapat may nagawagayway man, no, may nakahanging or nakabutang sa inyo sing flagpole ang aton sini iyang pungsod nun nga hayahay, no, kay National Flag Day subong, no, gisuguran naton sa mga nagliligan nga may nadlaw hasta na sa June 12 mga kabombo. So it's National Flag Days until June 12. Sa mga may salakyan, butangan naton sang banderitas, no, flaglets sa aton sini iyang flag kag sa iban pagid, no, para bisan sa aton sini panimalay, if we should know how to hang, no, kabalo lang kita base naman niya sa mga pagsulundan. So butaman kita sa aton sini nga mga balay mga kabombo. Sort of giving tribute to our motherland, no, sa aton si fatherland, sa aton si pinalanggang pungsod, ang aton sini nga pagka patriotic mga kabombo, ipakita naton pinaagi sa pag-display sa aton sini iya nga Philippine flag. Yara sa amon sini iya nga likod ayo nga amon si background ti nagawagayway, no, simbolo sang pagka-hilway sa aton si pungsod bilang isa na bilang isa na ka hilway nga pungsod mga kabombo. Unlike before nga ti ginhugakom kita sa nagkalilain nga mga mga dumuluong, no, for how many years, so many years subong yati we are enjoying, no, our freedom bila isa na ka free country mga kabombo. So every time makita nato na aton siningan national flag, no, let us always remember sa ginatuwag bala nga kahilwayan nga way back before, no, paagayan, no, sang hamili nga dugo sa aton siniya nga mga predecessors mga kabombo, no, sa aton sini nga mga ginakabig national heroes, mga baganihan, para lamang nga kita subong ang aton subong gina-enjoy nga freedom nga wala man tayo sa maginhimo, no, aton dumdumon bisan sa pagsaludar, no, sa pagbutang sa aton sini iya nga kamot sa aton dughan every time nga mabatian naton ang aton sini nga national anthem, and every time nga ginapasaka, no, unfurling sa aton sini iya nga national flag, para nga at least sa sina, no, dibdibon ta, ipangabuhi ta nga aton sini iya nga pagka-Filipino in one way or the other, no, in our own small little way mga kabombo. Bisan hindi kita poderoso, bisan simple lamang kita nga tawo, no, we can do much more, no, mga kabombo, no, sa mga pagsulundan, sa pag-follow sa mga layi, no, nga hindi kita mangin sakit sa ulo sa aton sini nga sosyedad, sa aton sini nga komunidad, no, bisan sa sinaya, I'm sure makakuntanan kita nagahimo nati, kundi makabulig kita, maka-contribute kita as a Filipino mga kabombo. So Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magauluan kita, pinaagi sa inyo si makasaysayan. Ang akong sinimo, ikaw dira, may kasaysayan? Aber, ipaambit, no? Kung nahuya ka, pwede ka gid ka usar sang alias, no? Code name. Pero sa mga wala niya sang may bulubalikdan pati kanami ko na inyo si kasaysayan niya. Tutuod gid ninyo nga ngalan, tutuod gid ninyo nga address, edad, ang inyo siniya nga true to life stories, of course, no, kundi kanami. Pero may ara man niya nga ti alang-alang, hindi pa bala gusto sila nga i-flaunt into the public ila sini malaagyan. Ti pwede gid sa gihapon nga makausar sang alias o kon code name mo da ngalan mo ng abi, no, kag ang
matutod lang ninyo yang nga makasaysay. Amo na iyang ibutang dira naton. Although you're using the code name or the aliases, mga kabombo, no? Para nga makuhaan man sa leksyon kay inspirasyon sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Okay, nakita dira? Philippine Standard Time na 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari anay ho, mag-aulu-unwind kita. No, this is the lighter side of the program. Sa DYWB Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines ang kahapon lamang. We can relax, no? We can sing a little bit, no? Pulupamati kita, makahaming-haming kita dira, chika-chika kita, no? Anong mariteses. Hindi lang ya, kundi ang aton siniya chika-chika about life, no? Ang day-to-day naton nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kay ti amo ginayo, that's life, no? Pero at the end of the day, mga kabombo, no? Life is still beautiful. Kay nga ang iba niya pugday na, no? Gusto man nila nga magpadayon sa ila sa pagpangabuhi ugaling kay ti natalana na ang ila siniyang panahon just like sa aton, no? We just don't know kung saan o kita diri hasta sa diri nga kalibutan kay ti wala sa may nagabato diri. We are just pilgrims here. We are just umalagi no nagalabay lamang kita diri. Pero amo na ba lang, life is still beautiful. Kay nga nagamuklat pa kita, nagaginhawa pa kita, no? Unlike sa iban nga tiara na sa 6 feet below the ground, no? Di maabot man na ang panahon sa aton, pero samtang buhi pa kita. Ang aton diri nga mantra, especially, no? Importante buhi, samtang buhi pa kita. We should appreciate, no? Grateful kita nga may kabuhi pa kita, no? Makabugtaw pa kita, may mata kita, no? May ilong kita nga makahaklo sang simhot or makaginhawa, no? May mga pagkaon pa kita, may baba kita makapagkaon, no? Nga sa pagkaon, may hangin, etc., etc. We have our families, no? We have our jobs, no? We have still the time to enjoy bisan kaon na sa kilid sang ice crumble ayo kay kainit baya, no? Simple life, sweet life, mga kabombo. Ang importante buhi. So you should be very grateful, no, sa sina nga pagpangabuhi naton nga buhi pa kita. So along the way ti amo na ipadalma naton kung paano kita ang uluuswag sa aton siya pagpangabuhi, no? Paano kita labot sa aton si mahandom sa kabuhi. Kung ikaw dira ginikanan, no? Ang imo naman si handom ya to bring your children to school, no? Nga mabutangan sang alam ang ila siniyang utok, no? Ang pinaka precious nga ihatag sa mga ginikanan sa mga kabataan, ang ila siniya nga ginatawag ba edukasyon, ang kaalam, no? So, ano damo, no? Sa mga wala pa sang trabaho, so don't lose hope, no? Kay damo pa dira, just continue, no? Maghimakas lang sa aton sa pagpangabuhi. Kay at the end of the day, sa nasiling ko na, importante buhi and life is still beautiful. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari anay hoa. Ulo unwind ka mo da ha, okay? Relax ka mo dira kag ulo amba sa sining matahom nga ambahanon. Produkto sang Bombo Music Festival 2019, mga kabombo. Gin-compose ni Joven Brehildo kag gin-interpret ni Michelle Calleja. Ang isa ka love song, Ikaw, Akon. You are mine. Sa mga in love dira, yari ang bahanon. During that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019 edition, ang ining paindis-indis nga kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines, mga kabombo, ang Bombo Music Festival, isa sa aton sini nga pamaagi sa pagserbisyo sa mga pumulong Pilipinhon, ang pagtukib, ang hibalo kag ang paghatag sang kaygaynan opportunity, no, nga paambit ang ila sining mga God-given talent to compose and to sing. Yari mga kabombo, no? Ang isa sa mga produkto sa Bombo Music Festival 2019 edition, ang bahanon, You Are Mine.
almost cry again, but you gave me the reason to start loving you with all of my heart. Forever we will be together, you and me. From now until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Deep right here inside my heart, you are mine until the end of time. You shone your light on me. You gave me wings for flying free forever together. Until forever, our love for each other will always be pure and true. Oh, babe, I love you. Right here inside my heart, you are mine until the end of time. Until the end of time. Until the end of time. You are Na-appreciate ninyo mga kabombo ang ambahanon. You are mine. Katahom-tahom, no? Ginapabugal to ginaiya kay produkto ina sa aton si kaugalingon. Kapaindis-indis sa pag-compose sa mga original, beautiful songs, beautiful compositions diri sa aton si Bombo Music Festival. So, compose na kabudira, no? Samtang nga naghulat-hulat kita kung saan o naman iya nga magabalik ang aton sini nga normal gid nga life nga makapadgayan kita sa another naman nga paindis-indis no sa pagpamuno sang Bombo Radio Philippines mga kabombo Bombo Music Festival. Katahom no kung kaisa kung mag-istorya kita sang ginatuwag ba nga paghigugma mga kabombo kadamo gid dyan, no kadako kadamo sa mga sanga endless no nga mga branches nga ti when it comes to love ya makarelate gid ang tanan no kun kamo dira ya ti ang paghigugmaanay ninyo ya sa imo sini nga loved ones ya run smoothly kag perfectly wow no kundi kanami no that is why nga ti kanami man sa imo si pagpangabuhi although wala sang perfect nga pagpangabuhi sang dalaga nga pagpangabuhi naton diri sa kalibutan pero kon ang imo siniiya nga mga pinalangga sa kabuhi ang imo siniiya nga love life mga kabombo not necessarily mean between the opposite sex kundi love life no ang pagigugmaanay sa tunga sang magparyantihanay no sa magululutod sang pamilya bisan sa aton siniiya mga kabombo nga mga neighbors no love thy neighbors as thyself although nga kabudlay bilang isa ka tawo no duna sa aton na iya nga daw especially kung may nahimo ang isa ka tawo sa aton sang hindi amo no depende sang level
it's either nga grabe gid below the belt or gamay man lang abi nga malain nga ginhimo sa imo, pero ti na niya sa tao dayon yang mag-react negatively. O may ara dayon sang ill feelings, no? Ma-harbor kita dayon sang kung dako naman niya, you have the right nga magdumot kay amo na mo madinumuton kita ya sa aton sila pagpangabuhi diri sa kalibutan bilang mga tao as human beings, no? Doon na niya sa aton agmagmangin madinumuton, madumot bala, no? Kag doon na niya sa aton nga kung pwede pa lang ya maano taya ginatawag bala nga mabalos gid ko kay kasakit gid, no? Ti ara niya sa imo kay ti depende niya sa imo kay ikaw yang ginhimuan sang sala, no? Pero amo nang ginatawag subong daw sa subong ano bala maistoryahan kag mapulo padalma naton ginatawag bala nga forgiveness, no? Ang pagpatawad, ang pagpinatawaray. Kaysa nasilin ko na gani duna sa aton nga tao nga mabudlay sa aton magpatawad, no? Kung ano man ang level sa mga hurts naton sa sulod sa aton si tigipusoon, no? Ti ano na iya nang it's already given nga ma-react tayo negatively, we feel bad, may mga ill feelings dayon kay amo na yung tao mo, no? Pero dira naton pulo padalman, no? Bilang mga ginsalbar na sang Dios, kita abi nga mga naga-profess kita yung mga Kristiyano na kay ti nang ano na naton mo gin-embrace naton niya ang maayong balita nga once nga ti ara kita sa kamot sang aton siniya nga mahal nga Dios bilang mga Kristiyano, ti mabag-o na kita nga mga tao, no? Although we're not perfect, ti kundi dala ang ginatawag nga forgiveness, no? To forgive, ang pagpatawad. Mabudlay tuod sa innate naton bilang tao nga full of imperfections kag full of weaknesses kita. Pero by God's grace, no? Subong ya ang grasya sang Ginoo ya kag ang iya singa mercy ya naga-overflow, nagalumapaw. Kay nga dapat gid mag-overflow kag nagalumapaw kay ang mga tao subong ya kita ya makasasala nagid, especially sa subong nga bag-ong henerasyon, no? Nga grabe na gid ang mga sala nga ginahimo naton ti kinahanglan i-overflow ginaiya sang Ginoo ang iya sini nga grasya para nga matagan kita sang tsansa, no? Nga magbag-o, matagan kita sang tsansa nga ti mag-forgive no? Sa aton si isig kapareho kay kabudlay gid baya kung hindi kita mag-forgive, no? In order for you to be free and happy and contented sa imo si kabuhi, not necessarily mean nga damo ka kwarta, you have to forgive, no? Ang forgiven people kuno naga-forgive. Pero ang mga hurting people hurts others, no? Hurting people hurts others, but forgiven people forgives others, no? So amo na. So we have to forgive although nga kabudlay, no? Inhambal ko ni kay I'm sure maka-relate kita tanan-tanan sa showbiz news, no? Nga nagbulagay, nagbugrasanay sa pag-asawahay, kadamo lang gid sa mabatian ta. Pero you know what, makaano kita, makaulo istorya kita kag part of our healing also, no? Personally, no, makaano kita ay no? No, kay kabudlay amo niya mo to, pero at the end of the day, no, gintudlo sang Dios sa aton niya, we really have to forgive mga kabombo, no? Para nga hindi bugat sa aton ang pagpanakayon or ang pagpanglakaton sa sining dutang luhaan, no? Until when nga mag-harbor kita sang ill feelings bangod sa ginatawag unforgiving hearts, kabudlay no? Although nga budlay man, intindihon na naton isa kag isa, no? Nga ang kabudlay sa iya magpatawad, no? Dali-dali. May ara man niya nga daw kahapos magpatawad man. Pero sa iba niya nga mabudlay magpatawad, no? Intindihon naton bangod kay ti base ano gid kadalom sa ginhimo sa imo mo, no? Pero we should open lang gid sa ginatawag door
to forgive, no? Kaya amo nang gusto sang aton sini nga Dios, ang aton sini nga tagtuga sa aton, no? That we should forgive one another, no? Bisan ano pa dira kalala. It takes time, it takes years. Pero sige lang, basta importante ya open lang kita nga magpatawad sa isa kay isa. Kaya ti lunsay mo lang kita yung mga makasasala mo, no? Bukod silingon, makahimo gid kita sang sala nga makapasakit to sa isa, rason nga hindi kita mapatawad or vice versa. So, ang aton si himuon, kinanglan open lang kita bilang mga Kristiyano na to forgive, kaya amo na ang gusto sa Diyos sa aton, no? We should forgive, kailangan magpinatawaray kita yung mga kabombo, no? Parang, although nga ang iban kasakit, no? So, give them time, no? Pero, amo lang na galing, it's our decision, no? Personal decision to forgive. Not only for that people nga involved, kundi for your own good man, no? For your own good, para nga magmangin matawhay, no? Hilway, kaghayahay ang aton si pagpagbuhi diri sa kalibutan without that hurt feelings and emotions, no? Wala sang ill feelings sa sulod. Ina, tanan niya, hindi ta na pwede mahimo by God's grace alone, no? So we should pray, Lord, gaimang ko sang gaimang ko sang espiritu sang pagpatawad ay kay hindi ko na namian nga dokakitid sa aton si kalibutan kon may kontra kita mo, no? Kung mayara kita sang tao nga wala gin patawad, no? So we should forgive one another. Ano man lang kita diri sa kalibutan man umalagi malamang kita diri kag who knows, wala kita kabalo basi kwaon ta sang Dios any moment from now, no? By the wink of an eye, wala na kita diri sa kalibutan. So kundi kanami gid nga makapatawad kita sa aton sa isig kapareho, no? Sa grasya sa Ginoo, no, I'm sure makapatawad gid kita. Bisan ano kasakit, although nga it takes time to heal, mga kabombo, it takes time for us to be healed from that unforgiving heart. Pero amula na, we should choose to forgive, no? It's our personal decision to really forgive by God's grace bilang mga kabataan sa Diyos, no? So kinahanglan makaano kita magpatawad kita, no? Siling pagani sa aton siniiyang nga mga nagapadala diri sa mga mensahe, no? Miss Jazz, ay importante buhi. Tuod na. No, kahit hindi ka naman diri makahimo sang aton siniiyang nga mga hilikoton, you cannot forgive already kung patay ka na, no? Kung samtang buhi pa kita, ti ma-forgive kita. And we should love. Sunod pagani kay Miss Chris Aquino. By the way, no? Kung makapangamuyo man kita sa aton sa isig kapareho, why not, no? Isa na dira si Miss Chris Aquino, no? Daw grabe gid subong iya siniiya nga ginapangatubang Star News niya duga marites na si Miss Jazz, pero ti tudtuod niya matudtuod nga kasaysayan sa isa sa mga artista nato, no? Ang queen of all media na si Miss Chris Aquino, no? Ang pinaka-latest amo na ang EGCA, no? Daw kabudlay man ang EGCA, isa ka klase sang balatian nga isa lamang sa 1 milyon nagatapik. Unfortunately, no, kada tuig. So unfortunately, si Miss Chris gito ang isa sa 1 milyon nga makaangkon sang ining balatian nga EGCA. Sa aton sini nga mga mga Sunday program sa aton sini nga Bombo Medico, no? Nami na siya, I'm sure, no, nga huluhambalan ining EGCA nga ni, no? Kung ano ka rare, kung ano ka budlay inibulngon, kag for the fact na ang bulong sini mga kabombo, wala pa diriyan na aprobahan nga ibaligya diri kag baklon sa mga nagabalatian, no? Just like Chris, kundi dito gid sa iban nga pungsod. Although wala pa gid man may gina-rule out pa iban pa gid nga mga balatian basi may
lupus or whatsoever, so gina-rule out pa para nga mabulong siya, no? So nagpa-goodbye temporarily ining queen of all media nga si Chris Aquino, no? Kay prangka sa sama doktor, pilagid ka tinuig nga mapatigayan ini nga pagbulong ti 18 to 24 months but silingon mga duha ka tuig, no? So temporarily nag-say bye-bye si Miss Chris Aquino. So sa nasiling tangani kadamo man sa mga bash pero ini na kita mag-amos na yan, no? Ang aton na lang diri tao man na siya nga lakip man siya naton sa aton si pagpangabuyo, no? Because there is power in prayer nga may mga realization man na siya nga personally sa iyaya kun nga aamo na, no? Kay she's also a woman of faith. I'm sure God has been dealing her just like sa aton isa kita gina-deal kita sa Ginoo personally, no? Pinaagi man sa aton sa personal relationship with our God, no? So let's include her sa aton si pagpangamuyo, no? Iti in one way or the other na ano ginman kita niya sini, no? Na entertain sa iya sini man nga abilidad, no? Bilang talk show host, no? Kaga may mga kapaltahan man siya just like man sa aton, no? Naka-learn man kita sa iya sini nga true to life story, no? Bilang public figure man. Kaya mga artista di amo ginaiya mahuluhambalan ginaila sa nga pagpangabuhi just like kay Moira de la Torre kay Jason Hernandez nga naging controversial mga kabaw. Well, that's life, no? Kung tan-awon ta lang ya tululupong kita baya tanan, no? Artista ka man o kung never heard ka man, tululupong kita sa tubangan sa Dios. Palareho ang aton sining mga kahinaan, kahuyangan, palareho sa aton siniiya nga mga genes da sa aton siniiya nga pagkatawo, no? Sa aton sini pagka human beings, no? So palareho man kita nga kinahanglan naton ang manluluwas. We need God, no? Para nga for us to forgive, for us to love one another. So pa kay Chris ang last ito, bisa na muna natabo sa akon, allow me to say, love, love, love. Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Mga kabombo, magabuya ako anan sa pila ka mga panumdo, magabalik kita. Diri sa atong palatununan kahapon lamang pampag-good vibes ni Miss Jazz, ano? Samtang this is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, makaulo-unwind kita sa makadali, no? So ari-anay ang pila naton ka mga pahibulo. Magabalik ka atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos ginlamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobra. Dos, mga kabombo, sa aton siniiyang nga mga nagapulupahuway dira o nagaulo-unwind upo diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, no? By the way, antes kita magpalawod sa aton siniiyang pagbasa sa inyo si makasaysayan mga kabombo, aton anay panumbalikan bala, no? For your information, FYI, para sa aton labi na sa mga bagong henerasyon, no? Aton ining pulupasiplatan sa makadali. Aton panumbalikan sa makadali ang isa ka pinanid, no, sa maragta sa aton siniiyang kalibutan. Sa world history, no, akay ti isa man ini makabig naton nga isa ka matudtuod nga kasaysayan sa aton siniiya nga isa ka tinipik, no, sa maragta sa aton siniiya nga kasaysayan sa bugos ng kalibutan, mga kabombo. At least may ara man kita sang mapulutan nga ihibalo sa mga dalagko nga mga nagkalanabo, no, sa mga famous people kag ang mga happenings and events nga yara gidya, no, kung ano ini kadako bangod kay yara ini nakapagkit sa maragtas sa aton siniiya nga kalibutan, no. Just like for example sa may kantanan sa maragtas sa aton sini nga kahawaan, no, sa aton sini nga sa space, mga kabombo, sa espasyo.
Nakibalo-bala ka mo mga kabombo, no? Amo niyang matudtod nga kasaysayan man ho sang isa ka probe, no? Sa isa ka pagtuon sa espasyo, labi na gid sa isa ka planeta, no? Kaysa kaangay nga pet sa subong nga adlaw mga kabombo, ara dira sa aton sini nga Facebook Live kag YouTube channel, makita nato ng pila ka mga supporting pictures, no? Mga supporting pictures ng aton sini iya nga gina-feature diri, no? Kabahin sang aton sini nga kahapon lamang today in history. Sa kaangay nga pet sa subong nga adlaw, Hunyo 4, no? Sa tuig 1997, mga kabombo. Tikon isipon ta, halin sang 1997, pila gani, from 1997 up to this year, di mga 25 katuig na ang nakaligad, mga kabombo, no? Dumduman nyo ang Mars Pathfinder, no? Sa mga wala sang ihibalo sini, ako gani, nakahibalo lang ko ni sang nag-research ako, kay ari ini siya sa mga importante nga mga dates of history, world history mga kabombo, no? June 4 of 1997. So, sa kaangay nga pet sa subong nga adlaw, matudtod nga kasaysayan, matudtod nga kahapon lamang, the same date today, June 4 sa tuig 1997, mga 25 katuig na nakaligad, sang ang Mars Pathfinder probe, no? Sang National Aeronautics and Space Administration o kung NASA sang Amerika nga ining Pathfinder probe o kung Mars Pathfinder probe nagadala ini sang isa ka vehicle, no? Ang ini nga vehicle ginatawag ini nga Sojourner, no? Sojourner rover. Kaya ti kabudlay magkadto sa iban nga planeta mo, no? Ang aton lamang nga nakadtuan nga nangin successful labi na gid sa dong natabo ang space race, no? Natabo ang space race sa tunga sang Amerika kag sang USSR o kun sang Russia, no? Dito nagsugod ang paindis-indis nga makadtuan ang mga partes ng aton sining espasyo sa universe, no? Ti kalakip na diri ang nangin madilag-on nila nga pag landing sa moon o kun bulan. So, hindi basta-basta grabe anay na nga mga pagtuon ang ginahimo para nga makadtuan ang gusto luyag nga kadtuan kay i-discover sang mga human people diri nagikan naman sa planet Earth, no? So, isa na diri para nga makakadto dito sila, may ginapadalat sila nga mga vehicles, no? Ining mga ginatawag bala nga mga vehicles nga didto nila bali ginabutang nila didto ining mga vehicles nga ni, no? Ining ang ini bala nga ginatawag bala nga mga robotic, no? Robotic spacecraft nga ginapalanding sa kundiin gusto nga tun-an, no? Sa aton sini nga mga mangin alamon, no? Sabayan sa aton sini iya nga mga siyentipiko, sabayan sa aton sini nga mga researchers all over the world, kalakip na diri ang sabayan sang space o kung sa NASA sa Estados Unidos, mga kabombo, no? So magin padala dira sila para nga tun-an ang ginakabig nga red planet, ang Mars, no? So that was June, no? That was June 4 of 1997, 25 years ago, sang ginpalanding, no? Ang ini nga Mars Pathfinder probe through sang sini nga vehicle nga ginatawag Sojourner rover, naglanding, no? 25 years ago sa ikaapat nga planeta gikan sa Sun, no? Kun sa adlaw nga amo ang planetang Mars, mga kabombo, no? So amo ni no nangin kabahin ini sang maragta sa aton sing kalibutan to research and to study sa ginatawag second smallest planet sa solar system nga amo ang Mars, no? Ikaapat nagikan sa Sun ang ini nga planetang Mars, mga kabombo. Ang Mars gali, no? Ginhingadlan ini sa Roman god of war, no? Mars carries the name of the Roman god of war. Kag kaya mo ini gin attempt nga
i-research or tun-an ang iya siniya nga kabugusan no nga bilang planeta just like sang moon. So amo ni pinaagi sa Mars Pathfinder Mission or Pathfinder mga kabombo no. That was 25 years ago. So isa ini ka American robotic spacecraft nga naglanding sa base station upod sa roving probe sa tong March or sa tong June 4 of 1997 no. Kag naga-consist ini sang lander nga ginhingadlan ginlain iya sini nga ngalan nga si Carl Sagan mga kabombo no. Kag ang ining robotic Mars rover nga ginhingadlan Sojourner nangin pinakauna nga rover to operate no outside the Earth Moon system. Kaysa una mo man ni ang ginagamit mo no ining rover nga ni gingamit antes pa man nga landingan sang tao ang moon, amo man ini gingamit no. Una nila ginpakadto dito ang ining robotic spacecraft ukon ining rover agud nga maka-operar no makadulodalagan kag may ari kita diri contact may mga camera no para mabalaan ang space dito ano ang klase sa mga tubig dito. So amo na ya ng mga vehicle na nga dito robotic spacecraft or vehicle agud nga dito anay unahan natin dito anay and then diri kita sa kalibutan sa mga researchers diri nila ginastudyohan antes pa man nga pagkatuon dito ang tawo. Kaya ang next step after sang moon nga gusto nga laboton sang tawo amo ang mapula nga planeta sang Mars mga kabombo. So amo na gin-launch ini sa tong December 4 of 1996 ang NASA. Pinaagi sa Delta II booster no isa ka bulan pagkatapos nga ang Mars Global Surveyor ang ginlunsar man no naglanding sa tong July 4 of 1997 sa Mars Aris Vallis, isa ka rehiyon nga ginatawag nila nga Crisi Planetia sa may Oxia Palos mga kabombo no sa may quadrangle sa amo nga planeta. So naging importante ini nga probe ng sang NASA mga kabombo no. Kag sa nasiling na nato naggamit sila sang robotic spacecraft. Kag nangin madlagon nga naglanding dito sa base station sa planeta nga Mars sa tong 1997. Kag ang amo nga rover ukon ining Sojourner mga kabombo nga giningadlan gina-consist ini sang lander kag lightweight 10.6 kilograms or 23 pounds nga wheeled robotic Mars rover nga amo na ni ang Sojourner. Makita naton sa aton sa Facebook Live kag sila naton it became the first rover to operate outside the Earth or the Earth Moon system mga kabombo. Sa subong may ara na gani nga preparasyon man no kay bangod sang mga preliminary research no sang mga mangin alamo no kun sa mga nangin researchers diri labi na gid kalakip na diri ang NASA mga kabombo no ti are we ready no to conquer planet Mars mga kabombo suno pa sa mga pagpamangkot man no sang iban kag ready na nga magkadto dito mga kabombo sa red planet nga Mars. Ang ini nga mission no kun ang ini nga probe no sang Mars Pathfinder nga probe mga kabombo pinaagi sa Sojourner nga
robotic Mars rover, mga kabombo, no? Ang pinaka mission sini amo ang pagpatigayon sang series of scientific instruments, no? Sa nasiling ko na sa pag-analyze sang Martian atmosphere, ano ang klase sang ila sini nga atmosphere, ano ang klase sang atmosphere dito sa red planet, ang iya sini nga climate, no? Ang geology sini, kag ang composition sang tagsa ka makita naton, no, nga rocks o kun mga bato diri, kag subuman ang surface, no, ang soil nga nagakompose sa planet Mars. Sa nasilingta na amo ining second project sang NASA's Discovery Program nga nagapromote sang pag-usa sang low-cost spacecraft kag frequent launches sa idalom sang motto nga cheaper, faster, and better. Ining pag-usar sa mga robotic nga mga rover or vehicles, mga kabombo. Antes pa man nga magsakay ang tao, kag ipabutsog dito, kag i-conquer ang planet Mars, mga kabombo, no? Tiging promote gid ini sang isa ka kilala, no? Nga si Daniel Goulden, mga kabombo, no? Ining si Daniel Goulden nga isa ka nagserbe bila ika-siyam kag longest tenured administrator sang NASA. No, yagid iniya nga panahon kung sa diin nga may ginpadala siya didto kay isa ka robotic nga rover sa ang Sojourner, no? Ang ini nga mission nga ginadiriher man sang Jet Propulsion Laboratory kun ang JPL. No, isa ini ka division sang California Institute of Technology nga responsable sa Mars exploration sang NASA sang Estados Unidos, no? Mars Exploration Program. Kag of course ang manager sang sini nga proyekto amo ang taga JPL man nga si Tony Spear, mga kabombo, no? Grabe, no? Ti ano ni ang natabo man pila na katuig nga nakaligad 25 years ago at tumana dito gihapon, mga kabombo, no? Ang ining Sojourner nga rover kagti damo na sang may na gathered nga mga kamaturan angot sa planet Earth or sa planet Mars, mga kabombo, no? Kagati amo nang rason ko nga ang man nagaprepara naman sino gusto nga mag-upo dito sa planet Mars. Wala kamo kabalo nga mangin ano kamo, mangin kung sa ano pa kamo ang mangin instrumento nga tun-an kung bala maka tiner kamo dito ka makabalik diri nga buhi. Grabe, no? Grabe ang kaalam sang tawo ya kay bisan ang iban nga mga planeta gusto gid nga kadtuan, no, sang sini nga mga mangin alamon kay ti gusto naton nga mapalapad pagid ang aton siniiya nga ihibalo kang aton sini ginapanagiyahan kay nagadamo nagid ang mga tao sa bugos na kalibutan, mga kabombo mo, no? Ti gotok na kay iban gahambal nga ti didto naman kita sa Mars. Grabe, no? Grabe, mga kabombo ang luyag sa isa ka tawo, ang handom sang tawo nga this time dira na makita sa ikaapat nga planeta, no, sa gikan sa adlaw, no, kag amo ini ang red planet nga Mars, ang second smallest planet sa aton sini nga solar system. Dako lang siya gawa sa planet Mercury, mga kabombo, no, sa bahin sang aton sini iya nga anuman nga science abi sa aton sini iya nga ihibalo, no. Kay ang Mercury amo ini ang pinakagamay nga planeta mo, no, sa aton sa solar system, nagapangaduha ang red planet nga Mars. Ti ang ngalan nga Mars gisulod ini sa Roman god of war, no, si ang Diyos nga si Mars. Sunod pa sa aton siniyang ancient Roman religion o kung sabahin sa mga
myth, mga legend. So bangod sining probe sang NASA no nga naging successful ang paglanding mga kabombo sang Sojourner rover no ti amat-amat na nga natun-an ang ining planeta nga pula. So anniversary subong no sang kinakabig nga paglanding dito sang isa ka robotic nga vehicle, the Sojourner rover. Amo ni siya kaangay sini nga adlaw June 4 ang iya sini ka successful nga paglanding didto. At least no may nakitaan kita dira kun ano itsura sang sini nga Sojourner rover. So, sa aton sini nga Facebook live mga kabombo ara na dira makitaan naton. Pila ka adlaw may tawo na nada. Subong ya unmanned pero pila ka adlaw manned probe journey sang tawo sa iban nga planeta. Philippine Standard Time 40 or 55 nang nakalipas sa takna ang alas 2. Yari na ang aton siniyang sulat sa sining hapon. Aton sining letter sender ang main menu sa aton sining palatuntunan kahapon lamang, no? Ang aton sining letter sender nagapakilala lamang sa kay Chari, no? Si Charito nagapanuigon sang 38 anyos sang Bago, Bacolod City, no? Aton siniya nga mga letter senders, isa sa mga ginakabig Bombo Country ang syudad sang Bago. Hilola dira sa mga Kasimanwako sa syudad sang Bago. Labi na dira sa may Barangay Maaw, Bago City. Kag dira man sa may Barangay Sampinit, Bago City sa mga Madrigals kag Di Jesus. Yari na no ang aton si Kasimanwa diri si Charito 38 anyos sang Bago City. Ang kasaysayan ni Charito, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Charito. Nagapanuigon ako karon sang 38 anyos. Yari kami diri Miss Jazz nagapuyo sang akon si mga ginikanan sa syudad sang Bago. Miss Jazz masubo-subo ining akon siniiyang nga kasaysayan. Isa ako ka single mother. May bata ako nga babayi. Sa isa ka lalaki nga ginpalangga ako, apang nalagyo siya sa akon siniya nga sa iya responsibilidad sa amon sini nga bata. Ang bata ko nga babae, Miss Jazz, amo na lang inikaron ang akon siniya nga inspirasyon ko nga angati padayon ako nga naga pangabuhi sa sini nga kalibutan. Kay ako naman lang ay siniya nga ginasaligan. Ako si bata nga babae, Miss Jazz, huben pa. Pero amo na gin promisa kung sa akon kaugalingon sa tong panahon nga masiling nga nadagpa ako Miss Jazz sa patagsang paghigugma. Nagtuo ako ka nagpati sa isa ka persona na nagpromisa sa akon nga bisan ano pa ang matabo iya ako ya nga updan nga maghigugmaanay kami. Isa prangka nga sugilanon Miss Jazz ati naghigugma gikuya sa matudtuod sa sining amay sa akon sining nga bata. Isa man sa ginapasalamatan ko Miss Jazz ang akon si mga ginikanan nga bisan ano kami ka pigado wala gindila ako ya ginpabayan. Ang akon mga ginikanan amo sadto ang nag-alay-ay sa akon sang time nga nagbusong ako
Asan time nga ginbayaan ako sang amay sang akon siniyang ginabusong. Mahambal ko Miss Jazz siguro kung makitaan lang sang amay sa akon sini nga bata. Ang iya sini nga bata, ang amon bata nga babayi, basi maghambal siya nga naghinulsol siya. Kay ini Miss Jazz amo na lang ning akon siya ginapasalamatan. Ang akon sini nga bata nga babayi nga but-anan. Kagwapa gid Miss Jazz. Hindi masiling nga mahambal ko nga gwapa man ko o kon kay sinso siya abi nagsunod. Pero mahambal ko man Miss Jazz nga ti daw tunga-tunga man kami sa iya sini nga amay. Kay daw nagaagaw-agaw iya sini nga itsura. Daw female version man siya sa iya sini nga amay. Kag ako makitaan man sa iban nga makitaan man nila kuno ako sa akon sini nga bata. Sa kaluoy sang Dios Miss Jazz nga sa akon man sini nga pagpanikasog sa bulig sa akon sa pamilya mga ginikanan ko apisar nga tigulang na sila. Ang ila sini paghatag sang pagpalangga man sa ila sini nga apo sa akon nga bata. Amo man ini Miss Jazz ang nagabulig man sa pag-paligon pagid kag pagpa bakod sang kabugosan nga personalidad sa akon sining anak nga pisar nga damo siya sang pamangkot samtang nga nagadako siya Miss Jazz. Isa sa mga nabudlayan ko ang mga pamangkot sang bata ko nga para sa akon mabudlay kay hindi ko luyag Miss Jazz nga masakitan siya sa mga kamatuoran gahambal ko sa iya. Amo nang isa sa mga ginapangamuyo ko gidya Miss Jazz nga kon yara na sa kon may buot na ang bata ko, eti baton ko na yang ang iya sini nga amaya nagpalagyo mo nga hindi siya gusto yang atubangon ang iya sini nga responsibilidad kay ti pasensya sa akon ay nagpati ako iya sa iya sini mga promisa ginhatag ko ang tanan-tanan pero sa ulihi gali Miss Jasya bilin ako sa tabtaban bilang babae ti ara gid sa aton niya ang nadulot nga kabugat sa sining ginatawag nga paltik nga paghigugma. Kay ti ako yan nagbusong, ako yan nagbata, ako yan nagbatiti sa amon sining nga bata. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz may nabatian man ko nga hinuring-huring nga buhi pa man ang amay sa akon sining nga bata. Wala naging kami communication. Hambal sa iloy ko kag amay, akong gusto ko ka makapadaan sa pagpangabuhi. Ay sadto Miss Jazz, daw kami miserable gid bala sa akon nga adlaw-adlaw do naghibi na lang ako bisan nagabusong ako that time. Pasalamat ko sa Dios nga wala man naapektuhan ang ako sin nga baby kay miserable gid ko samtang nga nagabusong ako sa pagdumdum bala nga ti wala sa may magatindog nga amay. Kag ang mabatian mo pa nga mga pagpakamalain sa iban nga tawo nga hindi kag wala na ka-insyende sa akon siniiya nga sitwasyon. Well, Miss Jazz, in fairness man sa akon, hindi man kuya dungol nga klase sang babayi. Kag padako man ako sa akong maginikanan nga tadlong man kag may kahadlok sa Dios. Pero akuon ko nga isa sa mga kahuyangan ko ang akon sini nga balatyagon. Kay luya gid ako sa among lalaki nga nagmadamo sa mga promisa niya sa akon. Pero sa ulihi gali iya pabayaan niya lang ko Miss Jazz. So bot silingon akuon ko biktima ako ya sa ginatawag nga paltik nga klase sang gugma. Di may mga nabatian ako nga hinuring-huring nga buhi pa ning amay niya kag may naghambal gani nga do kilala siya bala nga gusto niya nga makita na iya sini nga bata. Ambal ko gani sa akon sini iya nga mga ginikanan kung makita niya ning bata niya mahinulusol gid siya. Kay but-anan, gwapa Miss Jazz. Kag maalam. Amo nang rason ko nga nga nagabira-bira man ako sa akon sini iya nga paghatag sa iya sang edukasyon. No, sa pagbulig man sa akon mga ginikanan, sa ila siniiya nga moral support. Kaya ang ginikanan ko Miss Jazz may mga edad naman. So sa edad ko man karon Miss Jazz nga
38 anyos. Amo na niyang akon siya realization. Nga bisan nakasala gid man ako, nga bisan nga nadagpa ako, no natun-an ko sa akon sini nga pagtuuman sa Dios ka sa akon mga ginikanan, nga natun-an ko ya nga magbangon man kag magpakabakod. Agod nga mabunag ko diri sa kalibutan ang isa man katinuga nga para sa ako niya ti indi man ini sala kag makabig man gani iya nga isa ka regalo bangod kabuhi ini ang akon sini nga anak. It's just naglabot ma ako sa punto nga himuon ko ang tanan sa insakto lang nga pamaagi para lamang nga mapadako ko ang bata ko nga tadlong kag kung ano man ang iya sini nga kinahanglanon labi na gid ang himuon ko ang tanan agud lamang nga magapadayon siya sa iya sini nga pag-eskwela. Hindi man sa pagpabugal Miss Jazz sa akon sini nga pag sakripisyo man kapag putoy-putoy bisan ano lang da nga trabaho ang bata ko subong yan nagapadayon man sa iya sini nga pag-eskwela. Di ko lang paghambal ang iya sini nga ngalan pero Miss Jazz ginapabugal ko gid akon bata kay maalam bisan ang iya sini nga lolo kag lola mga ginikanan ko ginapabugal gid siya. Sadto Miss Jazz ang hindi manami nga mga ulo istorya sang time nga ti ginhuluhambalan ako bangod kay nagbusong ako nga ginbayaan sang amay sa subong nga Miss Jazz kapasalamat ko kay amat-amat na ina nga nadula. Isa na sa mga mga nabulayan ko kung mamangkot na ang bata ko. Pero sa grasya sang Ginoo ginatagan niya ako sang kaalam kung paano ini nga i-explica sa iya adlaw-adlaw nga tanan kung mamangkot siya sino ang iya sini nga amay nga wala siya kuno sang father figure di ina iya sini nga amay kaya amo na Miss Jazz kung kaisa may dala pa na nga hibi pero ti gapugok man ang dughan ko pero amo na ginatilawan ko gid ka ginahimo kang tanan nga masabat ini nga hindi man siya balang matamaan sang hindi siya matamaan nga masakitan iya sini nga buot iya sini balatyagon ay gusto ko Miss Jazz sa mula na pangamuyo ko nga mangin normal ang pagdako sa ako siya bata apisar nga ti hindi gid normal kay kulang siya sa iya sini nga ginikanan nga isa ang male parent niya ti wala kaya mo ginaang dako nga factor sa iya sini kabuhi nga damo gid questions kag ako bilang Iloy ako gina masamihan ginapamangkot niya si lolo kay si lola niya amuman pero ako gina Miss Jazz kag adlaw-adlaw nga tanang pangamuyo ko nga kabay pa pila ka adlaw ma-digest niya initanan mabato niya initanan nga halog sa itagi pusoon samtang ati nagadako siya nga isa ka maalam nga bata nga babayi. Pero Miss Jazz sana siling ko na may ara ako yang nakuha nga leksyon ka inspirasyon sa akon siniiya nga naagyan sa patagsang paghigugma isa ka paltik nga klase ng paghigugma pero ginabaliskad ko na Miss Jazz nga at least mayara ako sang gwapa kag maalam put-anan nga bata. Sa edad ko karon nga 38 Miss Jazz sa prangka nga sugilanon wala nagi kuya nagbaton sang nagapangaluyag sa prangka nga sugilanon damo man kag naga-offer gigani sa ako niya sang kasal pero siling ko once is enough na siguro kay ang akon sinisubong nga focus sa mong akon sini nga bata. So kung ano ginmanda ang hambal sang akon nga Iloy sili nga hindi ka nakahambal patapos hindi ka maghambal patapos kay base pila ka adlaw ma-in love ka di kay kahubin pa man sa imo pero sa subong Miss Jazz amo na akon siniya nga desisyon ati maga-focus na lang ko anay sa akong trabaho agod nga mapatapos kung akon singa bata for eventually kung mayara gid man ti arab lang ginahambal sa iban nga hindi mo man na siya mapilit kung imo gid bukas man ako sinapro sa subong nga Miss Jazz amo na iyang akon si priority in life ang akon sini nga gwapa nga bata kagaya sini nga edukasyon nga promisa ko
sa iya basta magtutom lang siya kay kabut-anan man Miss Jazz. Magtutom lang siya, himuon ko gid ang tanan para nga makatapos siya sa iya sini nga pag-eskwela. Miss Jazz kabay pa nga na kuan man ni sa leksyon kay inspirasyon nga akon sini nga naagyan sa kabuhi. Apisar nga nakadasma pero sa gihapon pa dayon nga pagpakigbato sa mga pagtilaw sa kabuhi. Samtang nga ara lang nga akon sini nga maginikanan kag akon sini nga bata nga source of my happiness man. Samtang dako ang akon si pagtuo sa Dios nga ginatudloan ko man ang bata ko. Sa hubin niya nga edad Miss Jazz ginatudloan ko siya nga magmangin mabakod man. Sa ngalan nga ginaamat-amat ko siya kun nga ang iya sini nga amay wala ginagpakita. Kati pasalamat ko kay daw na digest naman sang bata ko, although hindi pa man gid damo pa man siya sa mga palamangkutanon, at least sa bato na niya nga amo na ang rason ko nga ang ati wala siya sang father figure, wala siya sang amay, ang lolo niya lang abi nga palangga gid siya. Kabay pa Miss Jazz na kuan ni isang leksyon kay inspirasyon na akon sini kasaysayan bilang isa man ka single parent. Pagkabay pa nga ma-inspire ko man ang mga kaangay ko nga single parent. Ang tagpadala si Charito, 38 years old, sang Bago City. Well, sa subong nga panahon niya, Charito, amo nang ginatawa nga hindi ka nag-iisa, no? Damo kita nga mga kilala, damo kita, even the famous personalities nga isa ang mga single parents, no? Kag nangin gimpadako nilang ilang mga kabataan nga nagisahanon with flying colors, no? As long as buhi kita kag kabalo kita sa aton sini nga priority, sa aton mga priorities in life, no? Kag kon paano kita magmangin responsable nga mga ginikanan man no, bisan single parent kada kon irresponsible ka man ti naglala na gid ang sitwasyon no? Pero bangod kay ti responsible enough to face your responsibilities being a single parent, no? Sa grasya sang Ginoo kabay pa no, sunod pagani sa imo bangod sa imo si maginikanan sa imo pagtuo sa mahal nga makaako, no? Mapatapos maging sa pag-eskwela ang imo sini nga anak, no? Kag I'm sure na kuan gid ini sa leksyon kay inspirasyon sa aton sini iya nga mga single parents man dira, no? Hindi gid madulaan sa paglaom, no? Hindi pag hindi pag dublihan, no, sang nahimo bala ni nga sala, no? Nga mga anuman ang masakit man nga ni inagyan, no, pinaagi sa pag dira pag pagpabilin nga napunan ikaw dira sang hurts, no, bangon sa ginhimo sa imo sa partner, just like sa kay Charito ang ginbayaan sang amay sang iya sini nga bata. Hindi lang dira magpabilin, no, nga basulon ang iban, basulon ang tanan kag magmangin negatibo, no, sa pananawan sa pagpangabuhi sa imo sa outlook in life. Instead kaangay sa kay Charito no, nga gin ano niya ginabaliskad, no, kabisan amula na siya kinbayaan siya sa isa ka lalaki kag single parent siya subong, for at least napadako niya sini nga bata, no, with flying colors so far, no, but-anan ka gwapa payabaya, no, ti makita ni sang amay ti hinulsol gid ni no, amo ginaya. Ti sige Charito, salamat gid sa imo sini iya nga istorya, no, kag I'm sure na kuan gini naton sa inspirasyon ay sini iya nga kasaysayan. Padayon lang gid, no, adya sa mga single parents dira, no, may papel ka mo yang espesyal diri sa kalibutan. Kung ano man ang rason nga nangin single parents ka mo, no? It's you and our God lang gid. Kag dira kita hugot, no? Hindi gid kita pagpabayaan. Hindi gid kamo pagpabayaan sa Dios. Kamo nga mga single parents kay may papel kamo, importante nga papel, no, sa pagpadako sang pinalangga man, no, sang Dios nga mga kabataan nga apisar nga wala sang amay or iloy man dira, no, at least, no, padayon nga nagaisahanon sa pagpadako sa sining mga kabataan nga wala sang ginikanan, no? Bisan isa lang, at least may isa ka ginikanan, may single nga parent, ang isa ka tinuga, no,
diri sa kalibutan. Sang sa wala na gid ang iban pagid gani damo man niya nga kaso man niya nga wala na gid ilumulo na gid. Pero at least may ara man sa iban nga mga nagabulig no, ang lola kag lolo, ang iban nga nagabulig man pero ang iban nati ara sa home for the mga kabataan nga wala sa mga ginikanan hay kaluoy man. Amo ginang tawo dapat mangin flexible kita kung anong aton sini sitwasyon, padayon lang gid kag bato. Single parent man ikaw dira o kung kompleto ang pamilya, as long as we have that faith no sa dako-dako nga Dios. Ano man ang aton sitwasyon, padayon kita no sa pagpambuhi sa sini nga kalibutan nga luhaan mga kabombo no. So wala kita sa panahon mga kabombo, but before that ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Aton siniiyang mga dinalan sa balaan kasulatan sa Dios, and this is taken mga kabombo from This is taken from the book of Ephesians chapter 5 verses 25. Ay, dali lang gid, no? Sa aton siniiyang mga tagpalamati. Okay, dali lang gid, no? It's all about forgiveness. Ang mga Bible verses sa parte sa pagpatawad, kaya ti sa subong daw amo ginang issue, no? Pagpatawad. From the book of Ephesians chapter 4 verse 32. Dira nagasiling sa Ingles nga pulong ang pagpatawad, no? Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you. Amo ginahambal nga wala kita sang deber nga hindi kita magpatawad kay una kita higin patawad sang Dios. So that is why we have the right also to forgive one another, no? Ang ginahambal sa iba nga forgiven people should be forgiving people, no? Iti ang mga hurting people kuno hurts people, no? Muna. So kung full of forgiveness kaya yati ang imo ning i-exercise ang pagpatawad man, no? Sa Matthew chapter 18 verses 21 to 22 about forgiveness sa gihapon. Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Mismo si Jesus naghambal. Naghambal si Peter, Lord, up to 7 times? But Jesus answered, I tell you, not 7 times, but 77 times. Yamakon mo na, no? Kutaya kung kisaya, kabulay sa aton magpatawad bisan once lang. Pero ang Diyos naghambal, we should forgive 77 times. Buot silingon damo. Sige lang Kung ginayaba sa grasya sang Ginoo maka-forgive gid kita. Wala kita sa panahon makabombo is bye-bye time na ini ang inyo alagad sa kanginan. Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less